Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Salawat may nga naman sa ato ng mga ka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon gadlaw Huwebes kita. Kadasig sa aton sining tiyempo. Yara na kita sa Setyembre 23 tuig 2021 nga pagpangalaganda. Ikaapat na kita nga Huwebes karon iyang bulan sa aton nga magka-aksyon. Ang countdown ta may 93 days. 93 kadlaw na bilin bago naton sugalawon ang adlaw sang Pasko. Bago naton sa ulugon na siya ang kaywatan, tikabay pang mangin Merry Christmas ang aton celebration kag 100 days to go before we welcome the year 2022. Kumusta ka mo masuki namon na matagpramatin di lamang sa kanginan sa on-air nga kung malabutan sa aton broadcast. Ang aton man mga ka-aksyon nga mga nagamonitor pagi sa online nga presentation o pagi sa YouTube kag Facebook. Ang aton gid nga pagpanamyaw kag pag-abi-abi sa inyo tanan-tanan. Welcome to the show until 9:30 in the morning. Aksyon at Tayhopon checking in. Anong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ariho, atensyon no, kay kadamo mismo kagabi pagkatapos nga may palayag ang Pangulo, ang Presidente sa Pungsod Pilipinas. Siling nga dali lang, siling sa Presidente, nga bialugan ta ning pagpatuman sang face shield o kung pagsuksok sang face shield. May mga pila na lang galong mga lugar nga gintumod yan na mga crowded, mga close areas. Dira na lang tamasuksok abe sang face shield. Sing kung ano iniman, ang iba ni nga manog baligya face shield, direklamo naman ni bro. Pero diri sa Bacolod nanong implikasyon sini. Since we have, and the city is implementing the city ordinance, nga nagapatuman iya sa ginatawag nga face shield, ang face shield ordinance. Now, actually, kung ara iya sa local autonomy man o kuan man kinamatarong man sang tagsa ka LGU sa pagpatuman sang iya sini kaugalingon nga magkasuguan mo galing kay ari ay ang very confusing sini once nga ti presidenting nagambal silang ko ba si balangwa sining pulis kag ang aton mga nagapatuman sang ordinansa maglalisayaw o kay masiling karon ng tao niya dali lang presidente naging nagambal to nga pwede na kami hindi magsuksok facial, di ka mo yung magpati, pero amuning klaruhon ta karon para nga hindi man magkaladakpan kag anong implikasyon sa ginapatuman sa syudad. No, ginatawag nga facial ordinance. Ang good news, ari ikaduha. No? Nga aton sinitalakayon karon nga aga. Parti kuryente, aryo, ang ERC may mando nga ginpapanaog nga dapat i-refund kag untato na ang ginasukot kag ginapatong sa mga consumers sa increase sa presyo sang kuryente halin pa sa tung bulan sang Hunyo sini nga tuig. Question, san o ini matabo or mapatuman? Sundon ginman ayhan ang mando sang ERC. O, kung may ara, refund paano ini maangkon kag ma-enjoy sang nagkalinlain nga mag-consumers sa nagkalinlain man nga ma-electric cooperatives.
i-offset na lang blaning mga nabayran kag ang refundable sila i-offset ni sa mga nagamit nila in the coming months sa presyo sang kuryente. Aksyon Hotline. Baloon tara karon da dugay-dugay ang update sa COVID, no? Ang mayor sang sila'y nagpositibo man no sa amoy ang balatian. I-check na karon ang latest update sina. Aksyon Hotline. I-check naman karon ang Salvador Benedicto, may ara sang ginpagwa naman nga advisory sa Facebook page nila nga nagapalayag nga ti ang camping, ang rides, ginadumilian naman kag ang pagbukas ng pila ka mga merkado nila dito sa may DSB ho. Aber, i-check na karon sa alkalde nila ano exactly ang mando nga iyagin patuman. Aksyon Hotline. Kabugusan nga detalye sini bantayan sa aton nga pagpangalagad diri sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline. Sa gihapon diri kita sa Webes nga presentation September 23, 2021. Aksyon Hotline. 2021 na lang kita pero talipos-puson na lang last and final stretch sa aton nga pagpangalagad mga ka-aksyon, no? Ang inyong mga komentaryo, mga reaksyon nyo, by the way, ginabi-abi tagi na pwede nyo na mapadala sa aton sining nga text hotline 0963-757-0874. Kung why ka internet connection, pwede mo man ina mapadala dira sa aton sining nga comment section sa Facebook ag YouTube para aton nga mabasahan. Aksyon Hotline. Ang pagpangalagad ta karon iyang Huwebes buylog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred's Green Coffee. Yung coffee nga magabulig gid sa inyo o nga at least aga pa kondisyon ng lawas mo bla makabugtaw ka aga pa. Now nami na Dr. Alfred's Green Coffee damo nga variant yung pilian. Abakali ni sa mga grocery stores kag sa mga butika may ara maganiban na display sa mga merkado pwede nyo gid mabakal. Depende sa variant kay mo nasawan mo na nga itong gid ginayon sa inyo. Dr. Alfred's Green Coffee. Aksyon Hotline. Now, gina-check natin this time ang linya ni Councilor Attorney Dindo Ramos. No, kay gusto na tununahon ng party sa face shield bala. Basi ka monitor si Councilor Dindo. Sir, katawag na kami sa imo. Actually, okay naman to siya. Kainan na set na siya. Kay siling ko budlay ni mo. Magamuni nga sistema bala. Nga kon hinali nga ti kabalo ka naman sang tawo nga kon kapin pa ang presidente mabatian nila ga hambal ti may tendency na iya mo may tendency na iya nga kung anong hambal ka presidente to mong sundon nila no i-try lang sa liwat bi Aksyon Eden kay nagaring sa kundi i-check lang sa liwat kay parang nga makuhaan tani siya reaction kabalo ka ti mabudlay kon hinali bala no hinali nga ang tao kag ang pumuluyo naton kag ang mga pulis nga nagapatuman sini bas hindi magintindihan nay lalisay pa ang resulta or epekto no ti mambal sila ano tabo sila nga hindi ka mo magpati kay President Tigong na to nagambal nga dapat ang implementation sang among kasuguan limitahan lamang especially diri tumod sang presidente nga mga lugar katulad sang hospital no mga closed o konserado na damo no kagti amo na siya ang isa sang bagay nga gusto naton kabaloon kay may ara kita ordinansa ginapatuman di sa Bacolod anong implikasyon sini Aksyon Hotline. na amo nang pinakamabudlay gi kabalo ka ti basi mambalang tao sininga ti national ina nga mando pero ti galing ordinansa niya sa Bacolod ang ginambalanta no ti depende ini kon nano ang pagpatuman no nano ang matabo sini ina ay baloon naton dugay-dugaya no kay Councilor Attorney Dindo Ramos. Actually nag-okay na siya, nagasigi na siya gani. O galing nga Councilor, nagatawag kami sa imo sir. Basi masabat mo dra no kay parang maka saylo kita gilayon sa ikaduwatang tupiko karon nga aga. Kay parang maplastar tani no ang parte sa sining palayag ni
Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Hotline. Ayos, no, sa mga kaaksyon naton, i-check taman karon kay kagabi, Southern Negroso, dra partikular sa Kawayan yan, nag-confirm, poblasyon, kagiban pa nga barangay sa Kawayan, gina-check ta gani, abot may data na silang gina-submit, ari si Councilor, no, istorya sabi, kaya ari sa linya ko, ari sa nagsabat ti sa ako, no, ikuha na lang sa aksyon na din, istorya sa liyog nga matawag ka sa iya, kaya sa sabat sa sako ni linya, tawgan ta si Councilor Dindo Ramos, hara naman siya actually. Aksyon Hotline. Kay gulpiada lang daw sa umilis sa Kawayan sa poblasyon kagabi ho or kahapon, nagtaas ang tubig baha. Bisan ang puluyan ni Cap Ernie tuan magbanwa, Waik Salbaro, pati auto yung galutaw mo. Aksyon Hotline. Muna, kinanglan medyo kwan gida, basta gani halong kita, once gani nga may ara sang pagguom, pagtupa sang ulan sa mga natasan o kunabukid sa aton mga banwa kag syudad, halong gigita ha, kay may tendency nga magaos-os ginaiya, hindi pwede na nga magbalik pa bukid ang nagabubo nga ulan mo. Ang tendency sinati maus-os gid kang magigo gid sa mga nanubuan nga porsyon sa isang lugar, ti kon ara sa catch basin ang imo area, ay kwan gid paghalong gid, no? Amo na ang aton nga panugyan. Aksyon Hotline. Pero unahon ko lang niho kay para at least maging klarado, kabalo ka, amo na ganing headline ko kay na siling ko mas mayon nga maintindihan sa mga Bacolod noon kag sa mga pumuluyo nga nagasulod sa Bacolod. Since ka may ara kita sang city ordinance, ang facial ordinance ginapatuman ti ang ambal sang pangulo sang presidente sang pungsod Pilipinas, siling niya kabay pakuntani, no? Kabay pakuntani nga siling niya ang impagbatuman sining facial ordinance medyo halog-halugan. Kabalo ka basta ang presidente magambal kang batian ka pumuloy, amo na yung sundo nila. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero anong implikasyon sini? Joining us this morning is Councilor Dindo Ramos, ang committee chair, Committee on Laws. Attorney, Councilor, good morning sa imo. Good morning, gisi mo. Aksyon art no kag sa tanan nga palamati sa imo programa. May aga sa inyo tanan. Salamat gid sir, nagtawag gid kami bla kay actually kagabi pagkabati sang tao aga pa sa banwa sining aga ko damo nagpamangkot sa ako nya tinano ninid para mon magala ka bit-bit sang face shield ni while ga sakay sa public transport, maglakat-lakat kami siling nya kay ambal ka presidente. Selected areas na malang pwedeng gamitan sini kapin pagid sa mga hospital. Sir, what is the implication sini sa city ordinance sa ang palayan sa Pangulo? Aksyon art no nang man siya pamangkot. Actually ang iya ka presidente yan di deklarasyon nga pwede na hindi makausar abi sa mga open places nga wala na sa face shield no face mask naglang. But kung may ara kita sa local ordinances na hindi mo lang siya in conflict with the national law, hindi siya effective na siya gapon na action art, no? Meaning nga pwede gapon ma-implement sa siyudad sa Bacolod, no? Although, nga kami, ang mga local legislators, pwede kami kapamati, no? Sa mga ng experts sa field abisang ng health. Okay. Para at least ma-amend ba naman ng ato ng ordinansa di sa Bacolod, no? Pwede ito na mapamatian ang ginadeklarar ni Presidente. But in the meantime, ang muna ba siling action art, no? Ano ang legal implication ini sa ordinance? Ay ang deklarasyon ni Presidente, hindi na siya layi mo. Okay. That is only iyan ang personal opinion. Kung wala iyasang mga local ordinances sa iba ng mga LGUs, inay pwede gilan na mapati kasi yung Presidente na nasambal. But sa siyudad sa Bacolod, maala kita local ordinance. Kagang ini sa local ordinance ni Action Art, wala ni siya nag-conflict sa national law. Ay kung national law na gani, ang nagasiling ang pag-prohibit sang pag-usar sang ang pag-require abi sang pag-usar sang face shield. Okay. Is a violation of an existing law. So ang local ordinances should bow down sa aton nga national law. Unfortunately, ang deklarasyon ni Presidente, although kung natin ginarespeto tayo na, is not a national law, is not a law at all. So, butin mo niya, wala na siya nag-amend, wala na siya nag-repeal sa local ordinances na ginhimo sa siyudad sa Bacolod. Okay. Pero,
it will trigger action art sa amon yung mga legislator to amend that existing local ordinance para nga mag-conform sa deklarasyon sa ating presidente. Ay, see. So, ang klaro diri nga since hindi man niya kasuguan, no, nga ang paggambal sa presidente doesn't follow nga ti layi ina gilayon kundi ti do rekomendasyon ni man guro na iya sa personal niya nga paglantaw. So matabo sini why konflikto. No, unless siguro nga kung may ara asang ipasad ng Senado kag Kongreso dang isa man ka kasuguan sa National Councilor. Correct na siya action art no kung may ala kita layi. Nga nag-conflict sa aton nga local ordinances. Ang local ordinances hindi ni siya mag labaw sa aton nga national law. That's why gani nga sa nagliligad kung madubduman mo action art biskan ang national government naton nag-ayo sa mga LGU nga mapasal sa ordinansa. Okay. Ay ang ordinansa lang gid mo na siya may mga penal provision na kung i-violate mo na siya pwede ka ma-penalize under that particular local ordinances. Ay wala sa national law mo. So this time ang yan na sentimento sa presidente gipagwaya na pwede na sa mga LGU na wala yayasang mga local ordinances nga nag-regulate sa pag-usar sa mga face shield sa face mask. Okay. But here in the city of Bacolod, wala kita yung ordinansa. Kaya na siya effective man siya gyapon na ng action art. But siguro implementation niya should be lax, no? Kaya reconsider namon maybe sa next session kaya according sa presidente, ini siya nga deklarasyon ginimo iya tungod sa pagpamati sa mga experts, no? Sa field sa medicine kag sa health. So iniging pamataan yan So ang mga LGU may mga local ordinances regulating the use of the face shield. Siguro pamatian man kiti expert na ginahambal sa aton na action art. Okay. So ang matabo sini more or less ang gina-picture out ko lang at kamo dira sa council in order to repeal o kung may ara gin man nga lihok sina sa palabuton then makuan man kamo makuha man kamo sang opinion coming from the expert. Amo mo siya action art no. Kasi I consider na mo noong deklarasyon ni presidente nga ang face shield should only be required in tatlo kasisto no sa close na places sa close contact crowded sa daw 3 sisto nakita ko. Correct. So nung ina siya nga mga deklarasyon sa presidente nga mga suggestion siguro i-consider sa mga LGUs man. Okay. Siyempre ko man nato ng opinion sa aton nga mga local experts diri sa Bacolod. Gani, ang thesis nga tumod sa presidente, close, crowded, and close contact. Amo na, no? Ang tatlo. Kasi, nga gina-consider niya nga tidra lang masuk sang face shield. So, klaro, hunta lang kung magsunod ka di sa Bacolod, ang ordinansya tayang pagsuksok o face shield ordinance, sige-sige na yagyapon. Effects sa gyapon action art, no, legally speaking, strictly speaking, pwede gyapon ma-implementar sa siyudad sa Bacolod kay this is not in conflict with the national law kay wala man national law gani na nga nagasiling hindi na pwede ka required no, sa mga face shield. So mula din na but we have also to conform with the experts sa kay parang ang aton ordinansa bala maging man siya nang responsive man siya sa mga changing times kasi siyempre una iyaman gani kanila national gani action art ang nag-ayo sa unang maubragid ang mga LGU sa local ordinances na nag-require sa face shield sa mask kay kung wala man sang ginatawag naton nga if there is no law that is violated there's no offense committed no kung wala sang lahi nga nag-prohibit wala man sang offense nga na-commit naton nga mapumuluyo so amo na ko nga may anak kita local ordinances kaya amo na gini siya makapenalize sa mga violation. Okay. So ara na siya exist. Pwede na naman ma-amend man ng action art no. Kaya tingin ka pamati man kita sa ng mga suggestions especially presidente nga suggest. Yes. On that note, Councilor, salamat gid at least napaklaro naton ina napahibalo naton hindi lamang sa Bacolod nun kundi sa mga pangayaw nga nagasulod diri sa syudad sa Bacolod. Thank you ng action art to sa very informative man nga issue nga ginatag sa ato pumuluyo nga hindi siya automatic nga tungod daw declare lang ang presidente nga pwede ka pero kung may ara iya kita nga ordinances which is not operative which is reasonable nang effective na siya kung hindi siya illegal so muna na automatic nga
information sa atong mga pamuluyo. Labi na sa mga pamuluyo outside of the city of Bacolod, yung mga sulod sa Bacolod, nga the face shield ordinance is still effective. Kag we are also into opinion nga pwede ta na yung mamad anytime. No? Thank you, gid Aksyon Art, nung may aga sa inyo tanan. Salamat, Gid. Councilor Dindo Ramos. Aksyon Hotline. Kaya mo natandaan nyo, Gid, kay basing iban bala, kumong nga nabatian nila nga nagambalang presidente nga lugan tani, pwede na lang na nga magamit, kag required nga magamit sa face shield. Kunara ikaw sa isa ka crowded 3 Cs actually. 3 kasini siling sa presidente dapat gid tandaan ta nga muna pwede ka lang da magkagamit o dira required nga mag-face shield ka, no? Ini nga 3 ka mga lugar, suliton ko lang iniabay sambal sa presidente, amo ini ang close or sirado, crowded, kag close contact, amo ng 3 kasi. Ti kita nga pumuluyo, hindi lang sa Bacolod, ang mga nagasulod ay ang ordinansa, bala sa Bacolod, way pa na i-maripil, way pa na matapos, kag way ina konflikto sa national nga lagi. In short, naga-exister na, ti kinanglan, di ka mo maglapas, subong, magsulod ka sa mall, requirement gyapon na, sa mga grocery stores. Sok-sok ka mo gyapon, sinaikondri ka sa Bacolod, kay once ka madakpan ka sa task force disiplina, may multa na may balayran ka, Aksyon Hotline. may penalidad ka, tisiling ni Attorney Councilor Dindo Ramos, mas maayo, kay siningya kung ini based sa palayag sa presidente ng desisyon based sa recommendation sa mga eksperto mas nasyonal, ang ilay himuon siniti diri sa aton sa lokal, tunan man nila based man sa mga recommendation sa mga expert dira, medical expert, gamagabulig, giya sa ila, kung ano mangin kapalaran sa ulihi, sang ginapatuman sang city, nga face shield ordinance. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsor. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampenaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika,
Ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kailangan. Responsable at pagbalita dahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palangga mga itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Ikaulog na na'y Sagsay anong kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayo na ipalam na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag
kinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton siling. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig. Padayon nga komitido sa panindugan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Happy birthday no kay Sir Fernandini Nanding Quadernal Senior, no? Ika-78th birthday ni Sir Nanding. Sir, salamat gid sa tanan nga suporta, sa tanan nga kaalwan. Ang akong ging pagpanamyaw sa imo gikan sa akong pamilya, ika-78th birthday ni Sir Fernandini Nanding Quadernal Senior. Ang panamyaw halinmana sa imo anak, si Nonoy Quadrenal Jr. kag kay Madam Dira. No? Thank you gid sa imo sining suporta. Happy birthday. Action Hotline. Ayos ariho ang greetings anay mga ginpadala ninyo nga mensahe. Si Gina Salva, ga monitor man nya Action Art as lang ko fully vaccinated nami. Ingon sila pwede naka-travel og naa ka vaccine card unta nga no mangita pamangyod sila negative swab result. Diin sa pasunta wala na lang mi nagpabaksin. Sa wala pa ko baksin, wala ko gibati karon nga vaccinated na ko naan ako gibati sa ako lawas. Ay, budlay sini kay hindi matakaintindi masyados ni. Pero siling ambot buligi ko na action eden na. Ang pag-intindi ko siya nabal niya nga fully vaccinated na siya, pero gina-require pa siya gapon mag-travel siya sang negative swab result. Amo na, RT-PCR test. Kag anay nga nagpabakuna siya, may ginbatsyag lawas siya mo na. May gibati siya kuno lawas siya mo. Oh, kay karon basi karon ng lain niya bla. May kung karay alan diya kay kumaan kung magintindi. Kay Cebuano diya mo mudlay wala ko basi makaraan kita karaka. Ma'am Gina, pag-intindi ko requirements niya subong magsulod ka sa mga LGU nga may RT-PCR test. Once nga mag-agi ka mag-process ka sa ginatawag nga travel pass mo, sa safety pass, pangitaan ka gina sa mga LGU nga point of destination mo sang negative RT-PCR test result. Ang problema, sina-okay malang ng negative RT-PCR test result. Ang problema, it requires money. Kwarta gidya kay kuno ay ka kwarta paano ka magpa-swab? Kuno tag 3,000 sa Manila to. Ang iba nagabakal na lang gani Aksyon Oliver sa negative result. Igo mabalaan piki hindi mabalaan nga piki na kay halimbawa subong pitsa 23, ang result sing iba niya pitsa 25 ginasubmit na. Nauna pa ang result. Ang result na balaan nga negative siya sa Sabado nga subong plag siya apply kundi tinunto. Action Hotline. Amo na ginadeny ang application sang iban. Si Gina Salva, morning to all the staff Action Radio. Tamyaw ko sa ako bana nga si Bado. Niya please hindi ka na mag-inom. Ay kalain si
Ara siya sa Cebu gali ga monitor. Di ka na mag-inom ha. Ano ma'am, alcoholic drinks siguro. Ano? Kaya kung di mag-inom, basi kung pati tubig, kung di mag-inom, na magsunggod bla. Hindi ka na kung mag-inom. Bado, hindi ka na mag-inom. Siling sang imo pala, labs. Si Madam Ems Abuso, just a penny for our thoughts, ang facial daw ID action art, hindi kasulod mall or kalanaan, wala facial. Correct na siya, ma'am. Lantawa, sulod mall, malls kagkalanan, ila mismo crew, wala face shield. Sa kalanan makaon kaukson mo man. Tuon na. Only in the Philippines gagamit face shield. Ang siling ko gani kaina, ya ko nagkumpra ka sang face shield nga tingob, nga inagbaligya mo, kaga mo nang iabal sa presidente, do ilampos mo face shield nga ginkumpra mo sini bro. Alangan mo na karon ipanagtag kag ipaulian ang presyo mas yung tao. Ha? Way gani ko nagbakal sadto, nagbantiner gani. Kita mo ng iban bla, inablang, I mean, okay malang siya kayong facial ng purpose, itabon sa nawong mo while kasakay sa pampubliko ng salakyan mo. Nagligad sang istrikto, ginaparahan sa traffic enforcers, ginaparahan sa mga pulis ang mga dipasayang salakyan. Pati gupi nga facial, kag hindi na yan makakita, hindi ka na kita ginabit-bit sa tao, way nanong bakal mo. At least makasakay sa dipasayang salakyan. Di sabong pagid. Ay, sadya gini. Pero, take note City Ordinance sa Bacolod, way pa ma-repeal. Kag sige-sige pa ng implementation. Si Sir Milili Oligo, ga-monitor siya, Bani Cafe, Tangob 24/7. Salamat. Robert Roma, good morning man. Tamayaw lang, si Roy Garcia, pamatigid from Barangay Ruminang, Isabela. Si Nathan Borromeo, ga-monitor man, mga panakyaw daw, mga pumuluyo da, good morning. Kuno kag bugtaw na kamo. Ay, bugtaw. Milili Oligo, Vanessa Star Mayo, Jinky Dalagdon, kag Noel Amar, Alex Montesa, ginatamyaw niya, Ray Baryuga sa Pandanon DSB, si Chip Jols, face shield gyapon na, kay iban nga daan, baba lang ka, mask ag ilong, wala. O siling yung iban, suksok man to face mask, pero ilong way man nadala sa face mask. Salamat gid Ma'am Jinky kuno sa greeting sining Sir Milili Oligo. Jinky Dalagdon sininya tamyaw dira si Star Mayo, Doc Matt Mayo, no? Siling niya kag si Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Michael John Season. Col Salvador Isparagusa sa Salvador or Family Salvador, good morning. Elizabeth Malaca Gamala sa imo, good morning man. Jeneline Banduha watching live FB from Quezon City. Lisa Joy Ilon Amoroso, Iliterio Parcon Dayon. Ayos Noel Zambales, pareho may agada. Jacqueline Marino, Sarah Jane Bigasa, Liog Rio Bigasa nga pamatigid permi. Morning monitor lang ko diya. Sige, dyan ako Pablito Benedicto, sir. Ang Phil Power Group, Tagamina Sipalay, inatamyaw niya lang, good morning. Paring Lipong sa Macau, China. Paring Supoy Magbanwada, good morning. Tita Elma Lusok, ka-monitor man, kag-retired Major Paterno Turalba. Ara Sir Winig, Uy, Sir Winig, ara na si linya ko. Online sa hotline. Ariyo kay ang good news diri kundi nagligad kasinggitan kita. Hindi maintindihan mo kay amot ano man yang gadgad. Ang NGCP nagligad to actually may mga schedule gani nga congressional inquiry kay tiding kakita imo wa isang fixed nga advisory sa NGCP kung san-o. No, san-o nila kayuhon ang submarine cable nga naguba da sa may Negros Oriental nga nagaangot sa Cebu. Tiding kakita imo at the end of the day, kita yang mga consumer members, kita yang mga lukdo sa balayran. Ang mga increases ang ginapatuman, why kita ya balik doon kag patabunon, sinikita bisan dugang pa na nga pasakit sa aton, why kita choice. Now, ang good news ari ay, may ginpagwa karon nga order ang ERC kag nabutang di nga dapat untaton ng pagpanukot kay may refund. Galing siling ko ano man matuman giman ni. Joining us this morning is Sir Winnie Sancho sang grupo sang Power Watch. Sir, good morning.
siniko consumers nga nagapamatay sa imong programa. Salamat gid. Sir Wayne, nabasahan ko sining aga ining documents, no? Nga nag-stipulate ini kag mando nga ti dapat number 1 untaton, ikaduha ang refund, no? Sir, this is a good news para sa mga consumer members naton and hopefully tani matagan ini as quick as possible, no? Inablang gilayon nga pag-aktuhaw parang hindi na ni magsigi-sigi ang sakripisyo naton nga balayran, Sir Wayne. Well, actually, this is a welcome development, no? Kaya man mo man ang ginapaabot, and this will pave the way for a congressional inquiry, no? But then, this will benefit, no? Mabinitisyon ining pila kalibo nga consumidor diri sa Western Visayas, particularly sa Bacolod, no? Sa Sineco. Kaya ang order, kag directive ni Attorney Di Banadera mo ang OIC, kag ang rather chairperson, no? Kag CEO, sang ERC, nagasilinga on taton ang pagpanukot sang congestion, because of the congestion of the submarine cable, kay manti, hindi taman niya sala, mo kay man nagadredging ang DPWH sa baba o sa mouth sang, river, no, dito sa Buos River, sa Barangay Pundol, sa Amlan. Tinadalasa nila, ditungod sina, ang isa sa mga linya, na perde, may congestion, hindi makasulod kumplito ang ang power, no, sa Iloilo kag sa Negros. Okay. Sakto na ang Balmuar, tanong sala taya, hindi na aton sala, ila na daya sala, karon ipatong nila sa aton ang charges, no. So ini ang order is timely, kag ti kuan ini daw ma-correct ba lang injustice yang malukdo kita sini mintras tanto kay manti wala man arts ang timetable kung saan nun lang ni mahuman because may ara ako information ginapabot pa nila mga expert bala nga magtanaw sini sang submarine cable kay hindi niya yung kable mo wala ka megawatts ning nagalusot during kuan nga power, no. So ang hingyo lang naton tani sa Sinico, i-in place nila ang mechanism for refund. Kaya man ang ginaambal dire nga i-refund ang July to August billing, no? Okay. Mag-reflect ini sa aton September, no? Kaya sa akong dire ang nakita ko yung nasaka sa amon kurente, kaya nag-consume kami 192 megawatt, mga 492 mo. So out of that 492, kada bulan na siya. Sa sinila nga bulan, okay. Ang saka, yakon ni kumpara na akon sa previous month. Tanawon tanada, kung di nadang generation charges, pagid man line rental, all of those nga applicable, attributable sa pagkaguba sang amlan, no? Sa nga aton nga cable, no? Ang aton man lang natani nga dasig-dasigon man sang Sinico bla nga paghatag sang information dissemination art kay kinanglan sang aton mga konsumidor man ti klabada ni slow yung magkabalo mo. Kung pila nga amount kagti ang akong pagtanaw duway man niya guro nga sila nga yatag sa imong refund kundi it will be deducted. I-deduct ni siya daso ni mga bill pero at least bisan mag 300 400 lang dako na naya. Correct. Para sa mga pigadong konsumidor, no? So, amo ining mayong balita subong, kag hopefully, aksyonan ini sang Sinico, para nga mangin, may kuwan man bala, may economic relief, no? Kaya manti, may pandemic pa ta, saka pang gasolina, saka ang balayran sa kuryente, kagiban pa, di daw taman gid ang konsumidor art. Yes. So, at least, ang point pa lang, nga kinanglan panasigon ni kag kung paano ning maintindihan sa public kung pila gid ang maiban sa ila kag kung pila ang kada consumers no kapin pagid sa mga pigado. Correct art no kag ning mayo man ni tani kun i-post nila di sa social media. So ako yung suggestion ko para sa masa bala. Iparan na lang sila sa newsprint lang na information. Pila ang i-refund sa imo, saan ni hatag. Lagi panghatag nila daw kung magbayad sa bill sa mga tao, no? Gusto nga at least may konsuelo man bala art no sa likod sining panahon nga nagagawa nga daw kuang gidya lukdog gid ni tanan-tanan sang
sang konsumidor. Kay iti bisan tuod pigado na ang isa ka consumer. Magaga-obligar ng iba ni maghala ka bayad bisan mahal mo kay ngila point Sir Win, at least may kuryente, may supply na andan mo na bla. Kaya na may supply ka sa kuryente sa balay mo. Ti oo, kay kinanglan to ginakag isa part. Ti way labot abi sang brown out no, duwa, tatlo sa isa ka kuan, sa isa ka adlaw. Ang lain pagid niya sundan siya sang kuan, sang choco water, sang basiwa kag sang prime water. Amo pa nadang isa ka consequences siya nga daw medyo nagadugang sa aton kabudlay sa paghulag no. Okay. So kung maaregluhan kag makayo ma-minimize tanan, ti kundi at least siyang gabayad ka nga gapanglagap kung anong ibayad mo, at least mang tayo yon ang kurente. Sige. So i-check na mo niya kung anong update. Pero by the way, 26 so agma, ambot anong update mo sa agma? Well, ara man kuno sila agma sa Domingo, no, Nico. Pero ako niya as an advocate, no, sa Power Watch advocate, kag ako niya opinion, no. Okay. It does not necessarily reflect the opinions of everyone. Sa ako niya ang agma, ang paghiwas ng agma is not timely. Sa amon pagtanaw sa Power Watch, illegal. Kag ikaduha, arbitrary, kaya nga wala quorum. Di ko nakatipon sila 18,000 kuno sa sa para sa social media. Well and good. Pero matabo naman. Ambot lang. Kay nakaagi man ko Zoom meeting sa whiteboard gani pila lang mi kabilo kung gisa hindi maregluhan mo kay i-mute ka or whatever. Pero ako I wish them all the luck kabi kag mangin maayo ang ilang agma, pero galing ang panindugan ko nagapabilin nga to determine a quorum would still be a problem. Kag inang isa nila art kag gina-propose nila nga i-ratify ang collective bargaining agreement sang union sa agma. Wala niya labot ang consumer sa CBA sang labor and management. We are not private. We are not part of the bargaining negotiation. Tinga nga ipa-ratify nila niya sa sa agma. Ambot sing ganon, ipatong nila sa aton kung anong economic package nga makuha sa mga workers. Why man ko nagapamalabag sina? O galing budlay lang na daya kung ipatong naman nila sa charges. That would be unfair, no? I am against the holding of agma, and we will manifest our opposition in due time, Art. Sige, on that note, Sir Winnie, salamat gid. Good morning sa imo. Thank you. Good morning. Sir Winnie Sancho, sang Power Watch ng grupo. At least, sila nga mayo ni, pwede na siya kuno matawgan. Dahil kaway gali kuno signal kung narasunod balay niya. Si Atty. Dan Pondevilla para maka-update man kita sa iya. Kay ti agma ni ho sa Domingo na. No, sa Domingo ng agma. Ari sa aton nga linya is Atty. Dan Pondevilla. Online sa Hotline. Aligatong good news. Paging kay ti number 1 na mga LGUs, nagkuha na mo, naghimo na sang liyok para sa pag-ayo no sa NGCP kung saan ogid ma-resume ang ila pagkayo sa submarine cable. Ang namin paginining order sa Aksyon, I don't know kung anong update sini. Joining us this morning is Atty. Dan Pondevilla. No, ang karon nagapungko as General Manager sang Seneco dito sa Nuneco kag sa project department sang Seneco. Attorney, how are you? Good morning. Yes, good morning, Aksyon Art. Good morning. Good morning man sa tanan nga nakapamati sa istasyon. Salamat gid sa time ginatag sa Aksyon Radio Bacolod. Attorney, first and foremost, nakita namon bala may copy ning nag-circulate subong kag as part of the press release man ning pagwa no sang talatapan sa ERC. May mando sir nga no good news ini for the consumers. Ambot nakabato na kamo sang copy sini Attorney. Yes, Aksyon Art kay actually isang offshoot pang nagligad nga coordination meeting upod sa DOA kung sa madumduman sa nagliligad actually sa nagliligad nga interview gina-emphasize ta nga pagtaas sa rates bangod sa pagtaas sa presyo sa market. So gina-emphasize na ugaling lang kay kadamo sang lain nga istorya nga gagwa nga ang daw ginabasol direya sa electric cooperative ang pagtaas rate in spite
sang aton gina-insist sa nagliga, gina-explain ta nga ang rason sa pagtaas sa rates ang pagtaas sa presyo sa market. Ang ginihigutan ng intigad, nagsulat sa Department of Energy, nagsulat sa CART, sining pagtaas sa presyo sa market bangod sa pagkaguba sa submarine cable sa NGCP. Okay. So, mapapadto nga mga letters nga ginhimo ta, pakadto sa DOE, sa ERC, ang DOE nagpatawag sang coordination meeting sang nagligad nga semana. So, sang nagligad nga semana, kay kita, hasta mga LGU actually, sang nagliligad do, pagkaguba ni sa submarine cable, naghimo for the solution kita sa nunay ko nga hatagan timeline ang pag-repair sa submarine cable kay magasuffer kita sa taas nga presyo. Ang mga local government units man, ginpapasar taman mga resolution. So, amo nang nakalabot tanan sa DOE, nakalabot tanan sa ERC tungod sa pressure halin sa electric cooperative, NONECO, SINECO sa aton sulat. Ang mga local government units nga ginpakopya sa mga resolution. Okay. Pagkatapos sa DOE kay para padafigon ang repair sa submarine cable. So, nagligat mana, nag-aksyon ang Department of Energy. Okay. Nagpatawag coordination meeting, upod ang ERC, DOE, NGCP, kagtanan nga electric cooperative sa Region 6. So, dito sa meeting, present sa DOE ang timeline sa NGCP kapag repair ng submarine cable, ginpa-present man ang market, ang PEMC, kung ano ang presyohanay sa market kapin pa diri sa Negros. Okay. Nga muning po sa pagtaas sa rate sa kuryente. So nakita dito, ang NGCP, ang iya estimate sa repair sa submarine cable, halos ang pinakanubo si duwa ka tuig. Sus marusip. Sikon magduwa ka tuig nga magasuffer ang aton member consumer sang taas nga presyo sa kuryente. Okay. Nag-present ang PEMC sa mga pricing kag sa ila mga pulisiya regarding sa paghimo sa presyo sa market. So, dito, during that meeting, kay kita ko nga tiara ang ERC, ginsuggest ko, nga siling ko, nga ang ERC should intervene on the prices sa market. Kaya nang una, ang pagtaas sa kalain man, kag unfair on the part sa member consumers, okay, kasi tayo ang mag-suffer sa pagguba sinang submarine cable sa NGCP. Kita yung mag-suffer sa taas nga presyo. Siling ko sa ERC, if ERC could study on the market intervention sa presyohanay sa PEMC. We have grounds, no? Siling ko, ginpakita man to sa PEMC, ang ilang mga guidelines. Siling ko may nakita ko nga halos duwa ka grounds, no? Nang makahimahimo ta legally para mag-intervene sa presyo sa market. So, nagsabat sa aton ng ERC sa tatong meeting, nga ila pagapatunan, kag tiling nila, within a short period of time, we will make a response sa aton niya concern. May mga recommendations kita nga ginhimo dito. Kaya yung congestion nga charges, na congested ang linya tungod sa pagguba sa marine cable, titayang mabayad sina. Ang pagpaandar sa mga diesel nga power plant kay para makaigo ang supply sa Negros nga ang diesel puwerte ka mahal-mahal. Kita ang suffer sina bayad inang hindi kaya amo. So amo tungin suggest ang market intervention, no? So nag-aksyon ang ERC, so amo na ning offshoot with that coordination meeting. Nagpagbuo ang ERC kag ginapasalamatan ko gid sa immediate nga action sa ERC. Last week lang kami nag-meeting mo. So, immediate nga action nga nag-intervenar, kag orderan ng PEMC nga i-return ang mga charges to. So, expect nga maganubo ang ato ni rates once nga ang PEMC maga-return na sa itong mga congestion charges nga gin-charge sa aton, kag ining pag-control sa presyo sa market nga hindi na sa pag-charge. So, most likely, nubo na ang presyo nga aton pagabayaran sa PEMC. This will also result sa pagnubo man sa rate siya sa electric cooperative sa Negros. Yes.
Kag nami pagit sila kay siling kuan nakita ko na sa presentation ligan nga adlaw nga bisan pagani nga mo ni status may pagnubo pagani isang pagpanukot ninyo di ba attorney? Yes, ang aton actually, try ta as much as possible nga i-manage sa insakto ang trading sa market kay kabalo kita nga kataas sa presyo sa market. Okay. Good pag inid ako actually sa public para sa mga consumer sa bilog na negros kay hindi man lang ko ang taas ang rate no neko no seko same istro no reko 1 no reko 2 so tugod kay may ginabakal sa market magkataas gid ang presyo kay mahal yan sa market so tanan dako na actually nga bulig para sa member consumers sa area sa bilog na negros. So ang computation sina attorney, I'm sorry to butt in, pero ang computation sina will be most probably next nga billing ta. Next pa yan nga billing. So, most likely, base dito sa quantities kung this October, most likely, kasi may effect siya by November. Okay. I see. Sige. So, at least, good news on the part of member consumers, kita sa electric hindi man ta gusto mataas nga rate kita mismo konsumidor man dapat yan man ta sa balayran. Correct. Bayad man tayo sa bill dako man sa mismo kita in a very good actually nga action on the part sa ERC ang immediate nga action right after nga gin-raise ang problema ang action kag kita nga very concrete ang action niya sa ERC. Okay. So wala to namon niya in some other time basi mabalikan ka namon for some interview pagidugang para ma-explicar ta ni sa public especially kung may adjustment ang ipatuman sa billing. Attorney, thank you gid sa tempo and hopefully ang Sunday event ko ron next day na lang naton italakayon na. Sige. Thank you very much, Aksyon. Good morning sa tanan nga nagapabati. Salamat gid. Aksyon Hotline. Ipit gid ang tempo ko no daw lang gid nga ma-discuss pitadugang pero ang klaro di at least mayo ining sitwasyon di kayo mo kita yaman why magkita sang sala kayang haslo man to nga operator iya sang bako kakadamo sang kulot-kuton to ang submarine cable yang inigo niya anay naguba Diyos, makayuya sa sulod sang 2 ka tuig, tining kayo mo katinunto yung way kita labot-labot sang ginkalkal yato kita yung consumers among palukdohon nila sang charges. Nami sa tuguro sang operator to ikurintiyon sorry Pero hindi bala rationable nga kita yung malukdo sang way makita kasalaanan kag hindi man naton iya dapat nga obligahon kita sina dapat. Anong salat na ting may electric cooperative ay may mo kaya mo nang baligyan ay gibanda ra ma diesel nga mga planta para nga makasupply lang makaigo ang supply di sa aton. Na isiling sa nangyari tama na nang islok tanay pero mabatyagan naton ni ang adjustment maybe by November pa no by next pa nga mga binulan pero at least may maayo nga balita. Aksyon Hotline 2006 going WID for best public affairs program for radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptisa mo fire ko my part because the year nga nagsulod ko kadagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod
nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Nang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So, ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since, no? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate, no? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster, no? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway kita sa sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi, no? So kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Tutuwa sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nanging kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB, ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-tukot ko yun. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi ruway na durog na mo. Sa anniversary sa ARB, magpamati lang, base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan,
ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Ay, why naging kita tiyempo Sa aton sini nga pagpangalagad karon iya nga morning, ang iba ng mga mensahe karon na lang ay maluoy kamo kay why naging ko tiyempo. Damo ga react party sa face shield. Si pari Frankie Alwado bo pare. Dugay naging kami way kita isang yada ko, no? Tingbon ko lang na sa December pare bisan may pandemic No, dugay naging kami way ka kita. Good morning man sa kay Noli Eugenio, no? Salamat gid sa pagmonitor. Thank you gid sa suporta ninyo. Paring Turkudyong ko Bia Jonathan, salamat man sa inyo padayon nga pagsakdag, no? Hindi na ko ni mag kay si Mayor Markslin guro si Mayor Macmac karon na lang nagurusod to no, kay may mga advisory di siya pero initially ang mga rides dira sumong nabawalan namo nang nakita ko diri sa advisory nga ginpagwa niya baw kay giban tuod bala mo hinali makataklad dira sa may area sang Salvador Benedicto nga kalipat, social distancing, ang health protocol. Importante, dapat na nga mo nasundon ta, ting iban galing baw. Dogin buyan, sturil man mo. Why na kaso kuan kita, kabalo kita ang kahidlaw sa tao mag-enjoy. Ara na na iya. Gusto-gusto, ginangalos tanan nga mag-enjoy. Tingaling kuan, amuning may pandemic, baw maluoy ka mo. Hindi lang anay, kapin pagin sa nagataas gyapon nga cases. Parilin Abarte, may ngaga, no? Robert Truma, si paring Alin Louie Himotigaho. Kumusta ang kawayan subong? Kabay pangaway gid sang halit nga gintuga ang pagtupa sang ulan kang pagbaha kagabi. Ako na mabilin sa inyo sa magka-aksyon taari ay Dr. Alfred's Pure Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,